Magapalabot sa bulig ang opisina ni Councilor Sedfrey Cabaluna sa mga naapektuhan sa nginog sa Bogo, Cebu. Suno kay Cabaluna, yara sa 600 to 700 kapamilya ang sarang makabaton sa mga food packs. Nagpasalamat man ang natungdan sa nagkalain-lain nga sektor nga nagsuporta sa Tabang Ilonggo Initiative sang konsehala. Dugang pa sa natungdan na tala na i-deliver ang food packs subong adlaw paagi sa bulig sang Philippine Army. Magluwas sa food packs, mira may nisang ipadala nga messages of hope sa mga nabiktima agud palabot man sang suporta kag pangamuyo. Samtang tinguhaan man sa konsehal nga makahatag sang bulig sa mga naapektuhan sang linog sa Davao sang tinalikdan. The worst of it, dito gid ang sentro. So initially gusto tanagid man magbulig, galing wala kita logistics paano nato ni palabot dito pero later on actually last Monday lang in our cleanup activities na meet nato ng grupo sang army sa civil military operations, and when we discussed that with them, they volunteered nga sila mismo with their trucks dalon kung anong matipon naton dito mismo, personal crossing from here to Negros to Cebu ang matipon naton ng mga goods. So from there we just started talking and inviting everyone to help us, and nakatipon kita sang enough kareb dala dito sa aton nga mga kauturan na apektuhan sang linog. Report nagikan syudad sang Iloilo inis ka K5, Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.